Sa number 5, driver sa motor anom kay iban papilason sa natabo nga multiple collision kay nasang aga sa Bagu City. Patay 52 anyos nga driver sa motor nga si Neptali Subiate matapos malakip ang iyang ginadala nga motorsiklo sa multiple collision nga natabo kay nasang aga sa highway bind sa barangay Kalumangan sa Bagu City. Sa investigasyon sa PNP, nabungguan sang Fuso truck nga nagadalagan padulong sa sur nga bind sang dalan ang yasini ginasundan nga government vehicle nga maliko kun tani para magpatughong. Ang ginbungguan nga government vehicle amo naman ang nag-swerve sa pihak nga lane kag nagbunggo sa motor sa napatay nga si Subiate. Isa pa ka nagaparking nga tricycle ang nabungguan sa government vehicle. Ang truck ang nagbunggo sa government vehicle ang nag-swerve man sa pihak nga linya kag nagbunggo sa nagasugatan naman nga Ford Raptor. Magluwas sa napatay nga motorcycle rider, pilason man ang anom ka mga pasahero sang truck nga nag-agom sang minor injury. Nagsungka man sa karon sa Bagu PNP ang driver sang truck kag government vehicle.